nahimo ninyo para kay tatay sa tanan nga mga tatay, di ba la? Sa mga tatay nga wala na nato nakaupod subong kagato na sa piya nga kinabuhi bisita man dito nagtipon kag dito man maghala ini istorya na hindi ba bisan paano mahanduraw ang mga memorabilia nga ila nabilin para sa aton nga mga kabataan sa aton man nga mga ginikanan kag syempre sa aton man nga mga nabilin na asawa ka man or bana ka man. But anyway, sa karon naman iya nga adlaw Tita Wilma, samtang kita nagaupdanay mga palangga naton nga mga tagpalabati sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo sa 684 kHz. Kag syempre ara man sa iton FB Live, pagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Ara, may chat room kita dira para sa inyo mga greetings. Inyo man nga mga komento, inyo mga suggestion, inyo opinion, inyo man ma-share para karon nga hapon. Iliton anay nato nga aton sini mga pamensaron kag aton tag sa kabalatyagon, pahigad anay ang mga nagagamo sa aton pensar. Pahigad-higad anay ang mga problema. Relax anay, kalma kita para nga makapamensar kita kung ano ang aton mga dapat na naman himuon. Gani, relax. Cool ka lang. Di ba la? Kinanglan himuon na ara chatroom natin for your greetings. Ara naman natin text hotline para naman sa inyo mga greetings man kag mga opinion man karon sa mabasa natin nga sulat sa aton man ma-share nga informasyon sa siningapon aton text sa ka-horoscope. Syempre aton text hotline 09 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Upda na kita YouTube, Action Radio Bacolod Live, kag ara man amon sa ni website, pwede kita dira maka-updanay kay may transistor radio man dira. Pero mag-login ka muna sa www.actionradiobacolod.com.ph. Di ba la? Kag inyo man dira makita ang makita kag mabasahan ang mga natipon, mga matipon nga mga balita sa amon sa ni News Center 24/7. Kagara man sa Facebook gali na Facebook page ng Action Radio Bacolod, paki-like, paki-share, pamuka na wala. I love you na this is my life kag iban nga mga public affairs program. Paki-like, paki-share, kung pwede pa lang kita makasend sa mga stars, why not? Pamuka na. Sige, Tita Wilma. Pero sa sininga hapon, magluwas sa sulat nga basahon ni Tita Wilma sa sininga hapon, natungod ini sa ay soltero pa siya soltero pa siya. Nagbago na siya hambal niya, nagbago na siya. Pero medyo may masubo sa iya kabuhi. Ano inang masubo sa iya kabuhi? Hibaluon na to nina karon. Nagbago siya sa ano? Hibaluon na to nina karon. Kay inyo man mga opinion kung maka-relate man kamo, pagkid, ara lang sa liwat nga iton sa ni text hotline kay nga iton man chat room. Kag sa gihapon ang pagpahinumdum ni Tita Wilma, padayon kita nga maghalong-halong, padayon kita nga maghalong-halong sa COVID-19, kay hindi nato ni manigar sa gihapon. Masiling kabahin na sang aton routine adlaw-adlaw ang pagtakod isang face mask sa aton sini nawong kung kita magwa sa aton puluyan. Kainang langgid himuon ta nagid na no daw wala ka na nagaalang-alang, wala ka nagadua-dua pagwa mo ang face mask ko diin man na gahimuon ta gid na mga anak kay wala sang malain sa tawo nga nagahalong, hindi lang kitang nagahalong kundi ginhalungan man naton pamilya kagang aton mga kasimanwa, mga tao sa aton palibot. Gani sa kutob sa aton malabutan karon nga hapon magluwas diri sa Isla Sang Negros sa duha ka mga probinsya kag Central nga bahin. Negros Occidental kag Oriental. Hi and hello. Kag syempre sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad. Hindi lamang diri sa aton kundi sa bugos nga Pilipinas kag sa iban man nga pungsod malabutan sa aton pagpangalagad tubtub technology stress. Kag ang Indiano naman prutas subong man. Amo lang na ma-share ko sa inyo karon nga hapon, hiya ma-focus sa sa prutas kay ti kadamo sa mga prutas subong nga kinanglan man naton iya kaunon nga makatag man benepisyo sa aton lawas, di ba? Ining kita ko lumboy. Lumboy kikita ko sa San Otto Siguelas na sila na updanay na lumboy. Ang lumboy para sa aton ano na gani Tita Wilma? Ang color niya itom, dako, may ara dalag ko, may ara man gagmay, depende sa variety, no? Sa Tagalog, ano na siya, duhat.
Sa English, kadamo sang pagtawag sina sa iya, di ba? Pero damo kita sang mako nga benepisyo sa sining lumboy nga ini, no? Black plum ang tawag sina sa aton man. Sa English, black plum kay itom siya muna. Kag amugin na kay nagtutok sa pensar ko kay isa bala ka diabetic nga friend nato na ka istorya na ay siling ko muna naman na. Pero tuod na migin man na siya, no? Makabig siya nga specific gid nga klase sa nga pugong maka-control sang imo si blood sugar na inang da mga ang isang imo diabetes tungod sang iya sini epekto sa imo pancreas kay man sa pagtuon nga ginbasa ko na kaina nga sa pagtuon sa sining black plum nga ini o corn lumboy sa aton, no? Inang ang iya balaliso di bala hindi tama na siya magkaon ang liso niya, nagaangkon niya sang isa kag matawag naton glycoside nga ginatawag nga jambolin. Nga inang jambolin, nga ina, amo ang nagabalabag sa pag-convert sang starch into sugar. Though siya siya iyang nagapangindi kag siyang nagapakig-away nga ang starch nga makaon naton sang makaon sang isa ka diabetic hindi ma-convert into sugar. Nga amo ang mangin rason nga magtaas ang imo blood sugar na tingala ko nga siling ko makita ta kana bala sang una magkaon sang lumboy nga makita ako paghapon ang mga liso kay ginapang bulad niya nan ang liso na gali ginalaga ginapanitan niya kag ginalaga kag among ginahimo nga tea na plum tea ang gwa niya gali. Pero makita ko man bala ang epekto sa iya sini nga lawas. So nami gali siya, no? Para sa mga diabetic naton nga mga kauturan. Kag inamatulupang dan man naton ang iya sini nga tagok, di ba? Purple na ang iya sini tagok nga kung magkaon kagapabilin sa imong ngipon, kapabilin sa imong bibig, di ba? Kung magkaon kasi na it's because of anthocyanin. Inang anthocyanin, antioxidant ina, nga amo iyang responsable sa paghatag sa mga maayo nga pigments sa natural, no? Natural nga sabor sang lumboy, pareho iya sang makabing naton nagagwa ang iya sini natural nga kolor or duag inang masiri-siri gyud nga pagka-purple sang sang lumboy nga ina nan kag nami gid man siya dito Wilma ano pag yan magluwas sa diabetes na magluwas sa diabetes kay mahambal kita may nutrient siya mutong hambal kinatiwihan jambusin compounds ang jambusin glycosides nga makabuligid sa pag-convert na nga i-convert niya ang sugar to energy para mag-stable ang imo blood sugar level. Ang starch nga makaon nimo hindi niya siya ang naga-control nga hindi na siya mag-convert into sugar, di ba? Kag diri ko man nadiskubrihan, hindi kay tito diri ko man nakitaan nga ang lumboy gali makabulig man sa mga cancer patients. Kay nga nag-angkon ang lumboy sang tuman kadamo man nga antioxidants. Makabulig ini para malikawan ang cancer, ginaprotektahan niya, no? Naghatag siya proteksyon sa mga cells sa itong lawas. Ma-upload siya, kag medyo may pagkapait-pait man ang iya siniliso, di ba la? Ara naman, isa naman ang makabulig sa mga cancer patients. Pero diin takakita, damo nga lumboy nga namit. Hindi, sang nagliga nga si Mana, kadto ko sa downtown, na saka ko sa Gaysano, before ko nagsaka, kita ko may mga fresh fruits na dalang nabaligya mo. Inang bayabas nga dalag ko, gidbala, na. Tapos lumboy, na siling ko, ay kanami isang lumboy. Manya, oo ma'am. Siling ko magpanaog ko, karon mabakal ko. Ay, pagpanaog ko, wala na. Amo na kay laka ka na lang makakita sang lumboy mo, di ba? Nami, pagid ni siya ang lumboy sa mga may problema sa ila heart. Na sa mga pasyente nga nag-experience sang stroke na kay nga taas ang ginaangkon sang lumboy nga potassium na kay nga Tita Wilma, di ba? Mataas ang iya ginaangkon nga potassium
para nga ma-stabilize ang pressure sang imo dugo kag malikawan man ang stroke. Sa mga nabudlayan pagin magpupo, sa mga gina-constipate pagyan. Kay rich in fiber man ini ang lumboy. Makabulig ina para nga manami bala mahumok ang imo sini pagpagwa sang higo sa imo lawas. Kay ara pagid kun hina pagid imo resistensya. Kung hina mo resistensya ano ka da siga ka puyo no na datos daw kadulaan ka kusog isa na ko na da no. So need man nimo ina kay ang lumboy may mga vitamins and minerals man. May ra siya salt, sugar, calcium, protein, minerals kay vitamin C, makabulig ina para pabaskugon ng imo resistensya para hindi ka mandali-dali matapikan sang kung ano nga masakit. Kag nagapanami pabala sang inyo skin, abaw, aginano tawe. Hindi, kay gapanami sang inyo skin. Ang resulta sini kung magsigi ka mo kaon, magsigi ka mo kaon sang iyaliso, tapos nimo ka man plum tea or lomboy tea na nagapaglow sang imo sa ni skin. Aga pa namin sang imo panit kay may ara siya damo gid as mentioned ni Tita Wilma nga antioxidant compounds. May vitamin C na konpermi mo siya ginakaon. Galing kay ini nga prutas, seasonal, di ba la? Hindi nga sila nga parehas ang saging nga anytime pwede tayo makakita sang saging ang mga lumboy niya sirguelas. I'm sorry ha. Ang mga lumboy niya kag mga sirguelas siya seasonal ang gini siya ya. Kag abi ninyo magluwas nga nagapakinis sa sang aton skin ay sa mga may arthritis kag osteoporosis. Kay nga rich in calcium siya, magnesium, phosphorus, iron. May mga vitamins kag minerals kinahanglan para makaangkon sang stronger bones. Mga stronger bones buti nga kaya nagapabakod sa sang aton sa ni mga katulanan kag pabakod man sang aton mga ngipon para hindi dali-dali magabok na. Kay makabulig man para malikawan ang arthritis kag osteoporosis para sa mga naga-edad-edad na. Kasi dako ang mabulig niya sina sa aton. Kag sa mga anemic bala, sa mga anemic, let's say may anemia ka mo or kulang ka mo sa RBC or red blood cell, dako ang mabulig sang lumboy para sa inyo. Abundant gid siya sa iron, damo gid siya iron. Isa ka vitamin nga kinahanglan gid sang atong lawas para nga makaproduce sang red blood cells. Nara man lang gali. Isa pagid kung wala ka pagid gana magkaon. Ang fresh ni nga lumboy makabuligid sa imo para manumbalik ang gana mo sa pagkaon. Especially ang mga bata, pakauna bin bata pa try bala, pati man sa mga nagaedad pareho sa aton, di ba? Kaon ikaw mga 50 grams sang fresh iya nga lumboy, kag butangan mo siya honey, no? Mix mo siya sa honey or jutay nga kalamay sa mga hindi diabetic. Na kay para ganahan ka magkaon pagkatapos na mangin komportable pa ang imo sini nga intestines, ang imo sini colon para manumbalik man ang imo gana sa pagkaon. So importante gid sa mga ginaubo pagid na sa mga ginaubo nga madugay na nga matsyag mo wala katapusan na ni kaon ka na regular na consistent sang lumboy, regular nga pagkaon sang lumboy. Kung sakit man ulo mo, yes, fresh nga lumboy para mabuhin-buhinan ang papalanakit sang ulo mo. Ay ho, ti hapos mo lang na basta may ara kita tanom sa aton palibot, right? Na ay ho, lumboy black plum na panawag sa aton sa English black plum, sa Tagalog duhat, di ba na? Pero sa mga uma-uma damo pa niya puno sang lumboy, di ba la? Kag-abi ninyo mag-inom kita 50 grams ng fresh juice ng lumboy, butangan ta jutay, butangan ta 3 kakutsarita sang honey before ka magkaon or before ka bala magpamahaw na kay makabulig man sa imo pa-lose weight na rapagid, no? Makabulig na para madulang pagpalanakit kag pagpalamanog pagid sang imo sini abdo, maka-neutralize na sang aton hormones para nga mag-function uli sang maayo ang aton sini nga
apdo, tuman ina ka-effective para sa may problema sa ilang mga internal organs ang lumboy. Ang black plum. Ay, abo na Willie, si Tita Wilma. May sugpon po ko atan. Pero okay na lang inaanay, no? Inang pila po kung may ma-share ka mo ba lang nga informations about sa lumboy o kung ano man nga mga prutas nga ang iban wala nila ginasapat. Ay, oo. Kinahanglan share naton ina. Kaya makabulig din sa aton sa tuman kamalahalon sang tanan subong. Especially ang mga over-the-counter nga mga bulong. Kung pwede man lang may makita, kita nga makabulig sa aton paganhagan sa aton mga ginabatsyag, nga ara man lang sa aton, palibot panginpuslan gid naton. Alas 2, Action Radio Philippine Standard Time, ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ina ang 100% ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basi para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Okay, sa mga naka-online nato nila nga mga palangga man. Hi and hello, Sir Mileli Oligo. Well, thanks for the heart. No, love you all. Kung hambal ni Sir Mileli. Salamat, gid sir, ha? Ma'am Ana, here for you. Wow, thank you, gid Ma'am Ann. Thanks for the big heart. Live watching, Ma'am Wilma, Gapanyaga, tinulang nga gusaw. About speaking of gusaw, amo man na amon sudan panyaga, na? Ginpaksiw ni Action Joms. Ginparisan niya adubo nga balatong. Wow. Si Sir Mileli Panyaga tinulang nga gusaw. Bati manamit Sir Ino ganado, na? Thank you, good sir. I'm sorry. Good afternoon, Tito Wet. Tamyago family Laparan, Labanyego family, Kagasparisha family. Ang nagatamyaw si Inday Connie Laparan sang Pandanong DSB. God bless. Yes, Ma'am Connie, thank you, man. Live sa house, Monday. Monday do. Ang Bunny Cafe, every Monday. Okay, thank you, good sir. Okay, kag tamyaw ko lang, please. Ma'am Vanessa Stark, kag Docmate Mayo, Chinky Dileg Donawal Amar, kag Alex Montesa. Sir Mileli, thank you, good, na? Sir Rufino Eragabino, Action Wheel, my good PM, I am watching. God bless you always, halong gid always. Thank you, gid Sir Rufino. No? Ikaw man. Inday Blanza, good afternoon. Ay kay Bards Villacampa Villaro Herminanda. Oh, Herminanda. Kayo, Nick.
Bards Villacampa Villaro Herminanda. Good afternoon, Ma'am Wilma. Idol ta kasi sa bumbo ka pa sang una, pero bago lang ko kakita sa imo, namian ko sang tingog mo sang una sa drama. Yes, ang una. Yes, thank you, Gidear. Kabuyag lang, no? Thank you, Gid. Mi Amaraj, TJ, good afternoon. Pagkita miyaw lihog, family Marcon and Mallorca sa Don Salvador Benedicto. Gapamati, subong si Mama Nini, Papa Tutong, kag si Lulu Dudong. Okay, salamat, Gid. Inde home Lumina, mayong hapon, Miss Wilma. Thank you, Gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Keep safe always. God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB. Yes, ma'am, sa imo man. Thank you so much, na? Thanks for the prayer, for the love, the flowers, and the kisses you sent. Ma'am, thank you, Gid. Ella Natibok Ighina, good afternoon man sa imo. Hello, Ma'am Marjorie Ward, mayong hapon kuno Tita Wilma, mayong gabi sa imo dara. Salamat, Gid. Ara ka naman, ha? Thank you, Gid. Kay Lira Aspan, salamat man. Kay Nelida de los Cielos, salamat, Gid. Yapwell, kay Admar Kalitar, kay Wilbert Espacio, kay Ma'am Ana Sinoro, na? Yes, salamat, Gid. So, lion to sa may piyak. Yes, in the home Lumina, thanks, Gid. Relax lang, anay. Balikan ta lang ka mo naman karon dugay-dugay, ha? Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang Libre pero di kalidad nga medical check-up, no? Dira sa GA Esteban Building sa Life Extension Medical Clinic. Lunes to Biyernes, alas 9 sang aga. Sa na Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong hapon, Tita Will, magwit ko lang. Gali
ang ex ko nga si Roses Rimondo ay nga nag-ex na haw. Na? Dira-ara na sila sa may lumboy sa Likasiliana 4412. Thank you, kid. Okay, greet ko lang advance happy birthday kay Mama Rufina dira sa Gilungan. Adlaw-adlaw gina sila ga pamati sa imo Tito Wet. Thanks gid 1780. Madamo gid nga salamat. Hello Tito Wilma, I'm your avid listener here in Hacienda Paz, Barangay Batuan, La Carlota City. Please greet my husband Willan Alaban, get well soon pa. Kag sana ko nga si Mavi. Kag sa tanan di na today. Sa tanan nga pumuloy sa Hacienda Paz. Salamat kay Tita Wilma. No? From Angel Alaban or Alaban 0065. Madamo gid nga salamat. Enough na naanay. Iban nga greetings, relax lang. Na? Mabasa na si Tita Wilma sa atong sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton letter sender karon nga hapon, lipot na nin padala sa messenger ko, na? Patawag siya kay Errol, na? Si Errol. Kag ang mensahe ni Errol sa This Is My Life, nagasiling. Hello, Tita Wilma. Kamusta lang ikaw? Gusto ko man i-share ini sa programa This Is My Life. Gusto ko man magpangayo sang imo advice kung ano ang maayo ko nga himuon. Kabalo ka, Tita Wilma, may ara ko bad reputation sa amon community kaysang teenager pa ko. Ginakahadlukan ako sang iban nga kabataan. Kay katama sa akon kaisog siling nila. Isa ka bagay nga ginaantusan ko subong. Bisan ako nagbag-o na. Subong 28 years old na ako. Soltero pa. Kagtawga lang kay Errol. Ari lang sa palibot, naga-estar, pero nagapamati always sa Action Radio. Ang rason, Tita Wilma, amo ang malain ko nga nakaligad. Kaysang una, permilang ko makakita away. Palikiro man ako, kag lain-lain man ang nobya. Pero isa lang ka page sang akon life story. Nakatapos man ako sa college, sa kurso nga business management, pero wala pa ko nobya. Kay napangako ko sa kaugalingon ko, nga pangaluyagan ko lang ang babay nga love ko, kag pakaslan ko, bisan damo na ko nanginobya sang una. Dali lang siguro ako nga maka-girlfriend kung mga luyag ako sang bisan sino. Pero gusto ko na nga magpangita sang babae nga akon gid pakaslan. May-ari ko ginapangaluyagan sa amon lugar, Tita Wilma. Nagkadto ko sa ila para magpangaluyag. Tungod na balaan ko, nga siya ang gusto ko, nga babae nga pampangasawa ko. Pero ahay, may nobyo na gali siya. Kaghambal niya sa akon,
Bisan wala pa siya boyfriend, hindi niya ako mapalangga. Pero tits, pursigido gid ko ya nga mga luyag sa iya. Paano ko siya makumbenser man nga nagbago na ko? Ari lang ko di tits nagapamati. Kabay nga mabasahan mo gid ini. Errol. Okay, sa itong letter sender nga nagapagtawag kay Errol sa karon nga hapon. Sa imo tuto Errol, salamat gid. Kaga maayong hapon gid, na? Ay nga mga anak kamo. Oh. Among na siling bisan ano po pa kapag bag-o sang imo kaugalingon, kun ang imo nakaligad is tama kadulom kag hindi maayo, ang imo imahin nagapadayon ina tubtub subong. Bisan paguro ang babae may luyag sa imo, pero may kahadlok na kag naga hinay-hinay nga hindi gid magpatintar kag magpadala-dala sa imo. Hindi mo man mabasol. Kung sang una madasig ikaw nga makapangaluyag kay suno sa imo, palikero ka mo na amo nang ginatawag nila sa ang amo nang term sa una mo palikero, ina ba lang damo ka nobya tapos hapos lang sa imo mag-ilis-ilis nobya, di ba? Sa mga rekomporme daga gapulo pangilay kay tuod gid man, playboy kumbaga, especially kung bohemyo ikaw, gwapo, tall, dark and handsome, napaamo pala abay. Pero ari ka na subong sa stage ang imo kabuhi. Nga supposedly gusto mo na iya nga makita ang babae nga imo pakaslan. Babae nga imo pangaluyagan, kag babae nga gusto mo updon para sa imo pala abuton. Amo nang nahambal neton nga kung ano pa ang gusto ta, ginabudlayan kita. Pero sang una kung gusto hunta, mahapos. Amo na siling nila, pero galing subong to sa imo sitwasyon, do kabudlay na, no? Kay may ara ikaw. May landong nga nagasunod sa imo, ang imo imahin sang una. Kaga mo na siling naton, ang kamatuoran, masakit man, pero no choice, ikaw, Errol, nga dapat mo gid ina batunon, na? Hindi ka lang magdula sang paglaom sa imo sitwasyon sa karon. Hindi naton mabasol ang mga tao dira sa palibot mo. Ilabi ng mga kadalagahan. Kay ti kilala kanila, na? Kilala kanila halin sang pagsinultero mo nga ti siga kadaya sa inyo lugar, maisog ka. Ano gini pa na inang masiling bala nila nga daw ka war fixing mo ya, paamo kay na hindi man siguro amo gina to Errol, no? Pero ang punto lang dira is nagbago na ikaw, na? Ang punto dira is nagbago na ikaw para sa imo. Ayhan ang mga tao sa palibot mo, ayhan ang mga nakakilala sa imo, magapatis ang ginahambal mo, na kabudlay papatihon inang mga tao nga ina tungod ila na saksihan kung anong imo mga hinimuan sang una. Gani kung gusto mo nga magbalik man ang maayo nga pagtulok nila sa imo kag pagkilala nila sa imo, suguri ina subong. Kay ti nasakitan na ikaw sang nagakatabo. Gusto mo magpangaluyag kay gusto mo na mangin seryoso sa bahisang paghigugma. Pero ang babae nga naluyagan mo, may nobyo na. Sad to hear. May nobyo na, kaginprang ka pa ikaw. Nga kung wala pa gid man, hindi gid siya maluyag sa imo. Amo na to ang resulta sang imo man mismo kahimuan. So wala ka iban basulon kundi imo man kaugalingon. Pero hoben ka pa sa edad nga 28 anyos nga madulaan sang paglaom sa pagtagsang paghigugma. Hoben pa sa bahin sang mga lalaki, gani hindi ka magdula paglaom. Maabot gid ang ihatag sa imo sang Ginoo nga mangin partner mo sa imo kabuhi, nga mangin lifetime partner mo, na kanugon na nanugunan ko, kanagunan ko tani kay ti amo na taning tion nga gusto mo na magseryoso pero galing wala sing makigseryoso sa imo tungod man sang inagihan mo, na
kanugon nga naghigugma ka sa isa ka babae nga committed na sa iya sini boyfriend kag bisan pa kaginprang ka pa ikaw na ay oo, pero totoo Errol ari wala sang malain kung magporsige ka sa sina nga bahin na hindi mo pagpiliton ang bagay nga wala gusto sa imo. Hindi mo pagpiliton ang bagay nga daw hindi para sa imo pero gusto mo maangkon kag pagwa mo bing imo nga pagka sanguna nga batasan di ko na lang paghihambal na pwede mo na himuon pero hindi naming epekto to nami gidya nga kun imo pangabudlayan na ang isa ka bagay makabatya ka sang kasakit, makabatya ka sang kabudlay, nga tubtub sa ulihi makita mo ang mangin bunga sina para gid sa imo, mangin matamis ang imo sini kabuhi. Padayon ang imo pagpursige nga pagseryoso sa imo kabuhi. Padayon na ang imo pagbag-o. Hindi kagin magbuhi dira. Kay basi bala nga masiling ka daw wala man nagbag-o na ko umangyapon hindi hindi kagin magpadala-dala kay taning ha seryosoha sang lubos ang imo nga pagbag-o na kay basi pa man lang kay total inang girl nga naluyagan mo wala pa man sila magkasal sang boyfriend niya na basi pa man lang kung makita niya nga ba kaseryoso do tutuod gid niya pagbag-o do kag kanami naman sa iya subong kay daway naman ko sa may nakita nga diferensya ang iya mabugat nga balatyagon maimo magamat-amat mag-an na pero to kung may makitaan ka nga palatandaan nga daw wala gid siya gana sa imo hindi na paglagsa na kay nga kung sige-sigihon mo na kag hingabuton mo gid lamang maangkon mo siya hindi naming mangin resulta sina sa ulihi ikaw man gihapon ang magasuffer bisan ikaw ang lalaki na kaya kung tanawon ta bala, ang pagpangaluyag may katapusan mo. Ito yung kisa may ara lalaki nga doon hindi mabato ng kapaslawan, mahimo sang makahas. Mahimo ka sang makahas nga aksyon nga hindi magkapaayo para sa imo. Di ba la? Ara na lang ang punto nga tanawon na itong tuto Errol. Di ba la? Gintampad niya ikaw or let's say ginprang ka niya ikaw. Di ba la? Wala ka na sang mapaabot halin sa iya. Bisan masakitan ka, dapat lang batunon mo. Hindi na pag-isulsul ang kaugalingon mo. No? Hindi na pag-idasok ang kaugalingon mo sa hindi nagakadapat kag nagakabagay para sa imo. That's life. Amo na lang na. Charge to experience. Kay damo-damo ka naman experience sa love. Kay ginpanghampangan mo lang gani ang gugmas ang iban sang una. So, buot silingon, damo man ang balatyagon nga imo na sakit sang una. Kaya siling mo kung gustuhon mo ya mag-nobya, mahapos para sa imo that time na sa mga teenager ikaw during college days na tapos lang yan sa imo ang magbag-o, mag-ilis nobya sang sina nga panahon. Di nag-abot ang panahon nga nangin seryoso ikaw kagust mabudlay na ina pangitaon para sa imo. Amo nang ginatawag bala nga sige pag gusto ka o pili ka nga pili kadto ka sa pinilian pero lain naman iya Tita Wilma di bala magsiling ka collect and collect select the best ti collect and collect ka tapos pang-dispatsar mo lang sila nasakitan sila ti subong wala ka sang nakita nga the best gusto mo pangitaon subong ang the best pero nabudlayan na ikaw na kag nakabatsyag ikaw tungod ang imo supposedly para sa imo the best para nga sa imo kabuhi hindi mangin imo kami nagapanag-iyana so ikaw subong ang nakabatsyag sang kasakit sa mga tao nga nasakit mo man ang ila balatyagon so ina kabahin sang aton life cycle hindi kita bato may balatyagon kita nga kung sila makabatsyag sang kasakit ikaw makabatsyag man sang kasakit kung sila may kung sila may kahigayunan nga mangin malipayon kita may kahigayunan man nga mangin malipayon di ba nang kabuhisan nga sang aton
hindi mo nang aton kabuhi diri sa kalibutan ay nano man. Hindi na naton pagpiliton ang bagay nga hindi para sa aton. Amo na lang na insure to Errol. Kay kung wala gid man siya yakursonada sa imo, kalimti na lang, buligin na lang kaugalingon mo nga magkalimot sa gusto mo sa babae nga naluyagan mo. Pangita ka na lang sang iban nga babae nga mapatungdan mo sa imo paghigugma sa imo panahon kag ma-devote mong imo kaugalingon para sa imo palaabuton sa pagbalay sang pamilya nga gusto mo. Tuto Errol, kinanglan gid. Kung daw kabudlay, magpangamuyo kagid kabudlay man abutyagan mo subong o kung hindi man. Nasakitan ikaw. Mag-pray ikaw. Ngayo kagid sorry kay Lord sa mga nahimuan mo kag sa mga nasakit mo nga mga balatyagon na para mangin himos man ang imo dughan. Kag mahatagan niya ikaw sang right woman nga mangin soulmate mo, mangin partner mo, mangin lifetime partner mo, kag mangin malipayon man ikaw sa sinangabahin sa imo kabuhi. Hindi pa ulihi ang tanan, as long ari kita nagakabuhi, kag nagapaninguha, kag maayong outlook naton sa aton kabuhi. When we say, nag-change yung nagikuya, nagbago nagikuya, okay, go for it. Ipakita, pamatud na kay ang swerte, hindi not necessarily swerte, ang kaluoy sang mahal nga Dios, ara lang as always kag hindi ka pagpabayaan. Okay, alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Inalang matugda ni Tita Wilma. Ang mga matugda naman sa aton mga listeners, sa mga naara sa aton chat room, yes, pwede na ninyo mag-type kag ma-send man. Basahon ni account ni Tita Wilma pagbalik. Kung kamo man may ara dira mga istorya, nga gusto man ninyo ipaambit sa iban man naton nga mga palangga, nga mga tagpalamatikay, nag-upod sa aton online, pwede gid ninyo ina ma-share. There is This is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Hindi gani pwede ninyo mapadala sa aton Facebook Live kung may Facebook account kamo. Search nyo lang Wilma Antupina Sugaton. Hindi gani sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay? Relax lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Happy Monday, Tita Wen. Good afternoon, Tita. Happy listening gyapon kami diri sa Marceline Homes. Kag hindi magpaulihi. They tell my Guico, Lydia, Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert sa Buena Park. Salamat gid sa inyo. Mayong hapon gid, no? Stay healthy always, Tita, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, thanks for the love and prayer. Mayong hapon, dira Tita Wilma, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo and Doc Mayo, Noel Amar, Alma Olegon, Olegon, Mikey Mantilla, Serele Samar Aguilion, and to all my beloved family, dira sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Diding alohamianto, mayong hapon man sa imo, na mayong hapon ka no, Inday Wilma. Salamat gid ma'am, na? Imelia Hipunia, ga-monitor kami subong. Gapili kami tawgi. Ay, napilian pa na tawgi. Di ba lagi na pa-sprout lang na? Ang panit sang mo. Okay, enjoy. Samtang nag-upod kay Tita We karon nga hapon. Sir Ray Flores Barrioga, good afternoon man. Yes. Kag Antonio Beronio, mayong hapon lang dira sa imo, ara siya naka-online na pud sa iton. Ay kainday Lao, no? Hi. Hi Lao, good afternoon. Kay Laurie Joyce Bulgar sa 2 kids sa kainday kay Tuto Henrich. Mayong hapon. Salamat gid. Emelia Hipunia, okay, thank you gid. Kag yes kay Disha, ano ni? Glasser. Okay, thank you, Gid. Kay Sir Alex Montesa man, na? Good afternoon. Sila niya may hapon, Tita Wilma. Monitor lang ko di sa imo. Share na Tita Wilma sa aton program. Thank you, Gid, sir, na? Kag patamyaw nilang paliog sa ilan ni Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo sa Rochester, Minnesota kag Ma'am Jinky Ma'am Jinky Dilagdon, sa Phoenix, Arizona.
Thank you, Gid. Tito Wilma, keep safe always and God bless from Kanlaon with Love. Okay, thank you, Gid. Okay, relax lang dira. Mabalik naman na karon si Tita We pag may time uli. Salamat, Gid. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield. Abaw, katuang tayo na pila ka mga opinion sa aton sini mga listeners na tungod sa aton sini letter sender sa kay Errol karon nga hapon. Siling ni Ma'am Ana Sinoro sa sender kay may nobyo na kay may nobyo na magpangamuyo ka bata kay damo ka pa makita magsimba ka kaya tagan ka gid ni God sang para sa imo. Simple lang na iya ang ni Inday ani Ma'am Ana para sa imo, no? To Errol na magsimba ka, magpangamuyo ka kay God. Kay tagaan niya ka sang nagakabagay para sa imo. Sakto na tawe hambal ni Ma'am Virgil Pinda. Kay may inagihan na daan siya, siyempre hindi na makasalig ang sinuman nga naluyagan niya. Pray ka lang, sender, kay malay mo, may gintigan na si God sa imo. Di ba tawe? No? Trust ka lang kay God.
Sender ha, mo ginambal ni Ma'am Virgie. Ma'am Virgie, thank you, Ged. Tamya ko lang na sa tupad balay nga nagapamatigid sa programa mo kada hapon sa This Is My Life. Nagatamyaw si Inday Yolanda Pasamonte sang Bago City 0197. Yan sa mga taga-Bago dira, mayong hapon lang, Ged. Nakagsalamat, Ged, sa inyo. Kay Nining Mugar dira sa Limbo, purok Limbo na daning no inyo sa may Bago City, mayong hapon lang dira. Dira man sa may barangay Habakanduni, salamat, Ged. Dalin ka 9680. Ara sila nag-upod man kay Tita Wilma. Ang ambal naman ni 9803, good PM, ang ma-advise ko sa imo, Mig. Try lang, Mig. May babae gid nga maluyag sa imo. Kay mag-move on ka na, kay madamo pang babae sa layo ka magpangita. Natuluan mo pa kung diin mangita. Sa layo ka magpangita, Mig. Di na to, nagtala nga akong pinulok. Magpangayo. Ay, sorry, Gid. Madamo. Sa layo ka magpangita, Mig. Mangayo ko dadayon ta textmate kag seryoso man. Mangayo kadi kuno textmate kag inang seryoso man, Mig. Pray lang gid kay God, Mig. Tita pwede ko kapangayo textmate babae kag buot lang, honest kag seryoso. Ay ikaw giling ka pangita hindi si Errol, na? Okay, 9803. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, gusto iya buot nga babae, honest kag seryoso lang. Ani nga cell phone number 0909-593-9803. Again, 0909-593-9803. Hinay-hinay kag halong-halong lang. Okay, good PM ta kay Errol. Amo na to, kay nagpakita kasang una mo nga pamatasan. Ulihin ang paghinulsol. Padayo na lang ang pagseryoso mo sa subong. May makatulupangod gid sa imo. Buwit ko lang si Tuto Manot Patubok kay si Tatay na po Espinosa sa Antipolo Pontevedra. Sinining nagatamyaw. 5413, madamo gid nga salamat. Hello, Tito We. Para sa sender, ngita ka na lang iban. Kanang waay tag-iya. Kag before that, pray to God na bigyan ka ng girl na para gid sa imo. Don't worry. Sila niya, don't worry. Madamo ka pa makita nga girl. Kaya importante, nagbago ka na sa ugali mo. Don't forget to pray always from Cecil of Isabela. Salamat gid, Cecil, sa mga taga Isabela dira mayong hapon. Yes, kay Miss Ems. Miss Ems, thank you gid for. Thanks for the love, Miss Ems. Kag syempre kay Mami Pilar dira mayong hapon, kay Mami Diana Consolacion. Of course, si Nanay Dayan. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Ali naman kay 4706 sa sender. Total nagbago ka naman to. Magpangayo ka na lang textmate kay Tita We. Budlayan ka na dira sinoto makakita girlfriend tungod sang ugali mo sang una. Pray ka na lang kay buligan ka gina. Ngayon text mo kay Tita We kay dira ka kakita sang love mo. 4706. So kay iban diri makakita sang ilang partner, di ba? Dumduman, ta na lang, oo. Okay lang na siya. Kung gusto nito to Errol man, di ba? Ang ma-advise ko sa imo, Mig, try lang, Mig. Kay may right girl gina nga maabot sa imo. Hindi ka magdula lang paglaom. Kay budlay na basi magbalik ikaw sa imo ginhalinan, hindi ka nagid magmalipayon. Okay? Thank you, Gid. 9236. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan tabi na ang aton sa ni horoscope. Aton mga horoscope karon nga adlaw, syempre, bantayin ninyong inyo text sa zodiac sign. Karon nga hapon. Trust ka lang kay God. Sender, abaw. Ato na horoscope karon nga adlaw Lunes, Hunyo 20, tuig 2022. Unahon nato ng zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, amuining mga natao, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Mga Gemini, maghatag ikaw sa maayong nga kontribusyon.
Oh, sorry. Maghahatag sa imo sang maayo. Nano kay lain ang ginatulok ni Wilma abi mo. Maghahatag sa imo sang maayong contribution ang isa ka aris. Isa ka aris. Okay? Kag isa pag dublihon mong imo paghalong sa tanan nga himuon mo. Kag halungan mo man ang imo ikaayong lawas. Suno sa imo horoscope for today, likawan mo ang mga pagkaon nga mga mantikaon. Mga maswati nga mga numero sa Gemini, 9, 18, 21, kag 36. Pink is your lucky color. Sa mga taga-mambugsay, kawayan mayong hapon lang dira. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Yes, in the Mary Joy Hugh L. Thank you, Ged. As Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, sa mga Cancer yan, may pila ka mga pagbago nga magtabo karon nga adlaw. Tungod, hindi pa sigurado ang balatsyagon. Yes, mas swerte nga mga numero sa mga Cancer. 3, 6, 14, kag 18, Jade Green is your lucky color. Kadtuan na ito ang Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, suno sa imo horoscope, kung ano man ang gusto mo nga matabo sa kabuhi mo. Mahitagan gid ina kay tumanan. Maayo kung mga maayo lang ang gusto mo sa kabuhi mo. Kung hindi maayo, hindi sa maayo lang talayo, ha? Yes, kung anong gusto mo nga mga maayong matabo sa kabuhi mo, mahitagan gid ina kay tumanan. Be more patient lang. 3, 12, 28, kay 35 mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tubtob September 23. Aba, dumayad-ayad. Mayo ang imo financial aspect. Mayo ang financial aspect sa imo. May palatandaan nga mag-aayo na. Virgo, kinahanglan dugangan mo lang ang imo pagpaninguha kag pagbakas para sa imo man pagpangabuhi. Mas swerte nga mga numero sa mga Virgo, 6, 10, 21 kag 25. Bright yellow is your lucky color. Sa mga Libre naman, mga Libre, September 24, tubtob Oktobre 23, ari ay mga Libra, kung anong inyo gintanom sa mga nakaligad. Yes, amat-amat na kamo nga magapupo sang bunga sila. Meaning, kung mga maayong inyo ginpangtanom, maayo man ang inyo pag-aanihon. Pero kung mga hindi maayo ang inyo ginpangtanom, hindi naming binhin nyo, hindi man maayo ang bunga sina. So, preparar na, Libra? Yes, hindi ka lang magkatakas sa paghulat. Mas swerte nga mga numero 8, 14, 37, kag 15. Your lucky colors gidya, no? Orchid violet kag sapphire blue. Sa mga Scorpio naman Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, mga Scorpio, yung horoscope sa bunga adlaw, ba nami, kay do ka nami isang pananawan ninyo sa inyo pag sinalayo karon nga adlaw. Positibo ang imo sinipananawan karon nga adlaw, kag ina palatandaan sang amat-amat mo nga pagsugod para sa maayo nga pagpangabuhi. Okay, Scorpio, mas swerte nga mga numero 7, 13, 27, kag 36. Your lucky color is red rose. Do kanami lang ha? Batian naton una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon man nga adlaw. Yes, Sir Armando Cabilas, good afternoon sa imo, sir. Stay safe always stay healthy, of course. Okay lang na siya, Tita Wilma, Kay Nunoy, kay Denzel de la Peña, dira sa may Villabar, sa may Barangay Estefania, mayong hapon, Kay Tate Avelino Tigsay, kay Inday Sandra, mayong hapon. Check to na siya. Ang ginahambal mo, Tita Wilma. Oo,
Ay, hindi bala Tatay Abilino, ang tatay nga may mabugnaw sang kamot nga kung ano lang iya makaptan kag itisok mabuhi gyud na kay Tatay Abilino Tiglay na kay Inday Cecil Kasipong, insakto na Inday Cecil. Ay, pasensya gyud pero kay Inday Cecil dira sa may sawmill tres na kag sa ilaman sa ilada ni Nanay Rufina sa Unoy. Salamat gid sa padayon man ninyo nga pag-upod sa This Is My Life adlaw. Dire sa Habhab Street sa may purok Magbinuligay. Halin kay Nanay Lina Binat, kay Nanay Nelly Malate, dira man sa kay Nanang Adelaida na Hilborion, mayong hapon kay Danilo, oy kamusta na ikaw? Kag syempre kay Mama Irma Garcia, salamat gid sa inyo tinan. Relax lang, magabalik pa si Tita Wilma sa dugang pagin nga mga zodiac sign para sa iton horoscope pagkatapos man sa mga importante nga mga commercials. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang ka factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag Mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Aquarius, hindi magpati-pati, ha? Hindi magpati-pati sa mga marites sa inyo palibot, sa mga chismis, ha? Kay nga ay na mga nagahimo sang chismis parte sa imo Aquarius, inatungod lang sang kahisa nila sa imo. Amo nang nagatulod sa ila kung nga ikaw ang ginahambalan. Smile ka lang, deadma lang. Ha, Aquarius? 12, 25, kag 36, mga masuwati nga numero. Strawberry red is your lucky color. Mga Pisces, mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Yes, Pisces, kinahanglan likawan mo man ang maggasto sobra dira. Kinahanglan, kung may budget, mas magkapaayo o sisaon gid sa maayo kag i-budget sang husto. Mas wati nga mga numero 21, 24, 30 kag 39, yellow is your lucky color. Kadtuan na may neton, ang Aries. Ang Aries, amoy ni mga natao, Marso 21, tubtob Abril 20, or Marso 21, tubtob Abril 19. Wow, perfectong adlaw para sa mga Arian, para tagaan ninyo sang atensyon ang inyo naman kaugalingon, especially ang inyo ikaayong lawas. Mas wati nga mga numero ng Aries, 4, 6, 31 kag 39. Antique gold is your lucky color. Impuntual stress, Action Radio, Philippine Standard Time, daligid lang ha, aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pero dali, gid lang. Tita Wantes ka magpaalam ang nabili nato nga zodiac sign. Diba? May ada pa kita nabili ng Taurus. Ang Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Mga Taurian, nakadepende sa inyo or sa imo ang desisyon kung ano ang mangin palaabuton mo. Anara niya sa imo. Gani kinahanglan sa pagdesisyon maghalong binagbinagon sang maayo Taurus. Mas wati nga mga numero 9, 17, 21 kag 37. Scarlet is your lucky color. Marilu Varon, good afternoon. Ma'am Words, thank you, kid. Kag, yes, nabatian na ito natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Dira sa Binalbagan, Jose Moncal Turilla, good afternoon. Siyempre kay na Manang Betty Lau, dira sa Triple J sa Binalbagan, good afternoon Manang Betty. Salamat gid. Kay Luke Nicor, mayong hapon, monitor lang kami diri sa may RSB. Madamo gid nga salamat na. Kag pasensya na si Tita Wilma, wala na sang panahon. Pero antes man kita magpaalam sa sininga hapon, ang ato na Bible verse of the day halin sa Ephesians chapter 4 verse 15. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become, in every respect, the mature body of Him who is the head, and that is Christ. I can't say goodbye. Sa liwat, may damugin nga salamat sa inyo. Pasensya sa wala malabutan ni Tita Wilma, buwas na naman. So, standby na sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. That you and I